Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, 14 anyos nga soltero na lumos samtang ginasal barang iya siniabyan nga nagakalumos man sa suba sa may barangay Hawayan sa Silay City. Masakit para sa mga ginikanan ang natabo, bangod makaduwa na sila kabeses kaginbahaan, karon nawadaan pa sa nagaisahanon nga anak. Yaring report. Wala sang tinaga nga makalaragway sa kasakit nga ginabatsag sang ini nga iloy sa iya makita ang kahimtangan sang iya nga anak. Matapos ang 4 ka oras nga search and rescue operation sang Silay City Disaster Risk Reduction Management Office kahapon. Istorya sang amay ni Earl, nagpaligo sa suba ang yabugto nga anak, kaupod ang mga abyan kag mga himata mga alas 2 ang hapon. Manabaw lang kuno ang tubig sa suba pero may isa ka bata nga nalumos amukon nga giluwas siya ni Earl. Binuligon kaya nga bata. Hindi mo na, wala ko man na, paano kayo siguro, bala, ginatuduan ko man asa mo. Nakakagi kami na istoryan parte magsagok bala si mga nalumos. Istoryahan ko man asa nga hindi kagidya magpalapit. Kaya may tendency na iya, nga dakpo niya ka na iya kag ano. Wala lang ko kabalo ko na natabo. Suno sa amay ni Earl, masami wala niya ginapasugtan niya magpaligo sa suba ang iya uniko iho pero sang kahapon, nagpasugot siya bangod manabaw man lang ang tubig sa suba. Masako ang amay sa among mga inoras bangod nagapanilo pa sang nabahaan nila nga balay. Nalingaw mo ko ba sing obra ko sing hapon nga mga gamit kay ti nabahaan, ginapang tinluan. Sako ka pabali sa panilo sa balay nyo gyapon. Yung gamit ko naman lang kay wala kami ginagpanaog mga gamit kay hadlo kami bas masaka uli. Kamo to na dugayan, why gid sa bungog ko. Actually nagamba pa si Mrs. niya, love do ka linong katama. Nya love magwa pa na ibi kadali kalinong. Kun sige sit pagwa ya dito na din nga nagsinggita na sa nga ginapangita gid bata ko. Luwas na sa katalagman ang bata nga giluwas ni Earl pero si Earl mga 4 ka oras nga ginsalom sa mga rescuers para makitaan. Suno sa amay, patay na siya sa mag-abot sa ospital. Masakit batsagon pero ang hinimuan ni Earl nga pagluwas sa iya nga abyan amo ang nagapabakod sa ila. Langga man na nila bisan sa mga makabata dito di magpatigaway ng bata ko. Kaya man lang ang bako. Taman pa sa kabata mo. Pero abala ay pang proud na mga dahil sa hero. Sikapit ka tama. Wala sila sa sakit sang buot sa bata nga giluwas ang ilang nga anak. Sa kuno ang magapahanumdum sa ila kon ano ka maayo klase nga bata ang ilang nga anak kag nangin isa siya kabaganihan.